Sigurado na ang Pavia Municipal Police Station sa person of interest nga ila na uyatan nga nagbunggo sa mag-asawa nga Garcia sa Pavia nga nagresulta sa kamatayon sang bana. Ini ang ginpahayag ni Police Major Daji de Lima, hepe sang Pavia Municipal Police Station sang na-interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Police Major de Lima, ila na lang ginahulat ang pag-confirm sang asawa sa itsura sang suspect agod makapasaka na sang kaso. Dugang pasini nalipay gid ang pamilya sa mga biktima sa ila maid-id nga investigasyon. Pananglit makumpirmar homicide o kon murder ang ila posible ipasaka nga kaso batok sa suspect. Una na nagpasalig ang Pavia Municipal Police Station nga ila sulbaron ang amo nga kaso. Kagini si K5 Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.